Ikaw gali, Nong? Temprano ka pa ba? Sulod, Nong. Salamat ni... Ay... Temprano ako paghinboya ng akon mga pupils. Kaya naglahi na ba matsyag ko? May mainom tada. Tubig, Nong eh. Ay sus, wala kita soft drinks. Abi, bakli ko to sa tiyanggi, bi. Ng litro gida. Agod nga, masako po ang tanan. Sige na. Ay, kauluhaw. Okay, Nong. Kanamit, gid kun makainom ako sang soft drinks. Daw makuha din nakakapoy ko ang ginabatsyag. Aragay. Anay ka, aragay. Kasakit sang kilid ko, ha? Na ano ka, Nong? Okay ka lang? Inali lang nagsakit ang akong tiyan ni. Ha? Ayala, basi kung Ano, nagulpihan ka lang sang tugnaw, Nong. Agay. Ginturos mo nga daan ang shadow kabugnaw nga soft drinks. Aragay, kasakit gid ni. Nong, nagakuriyat ka sa kasakit? Anong natubo sa imo, Nong? Hamanong dingdong? Kamusta ang pamatsyag mo na? Okay na, ma. Abi gani namon kay ina, Nong. Kung dalaloon ka nagid sa ospital. Ano ba lang natabo sa imo, nakaw? Oo, kalapsi sa imo, Daw hindi na ini kaisa o kung kaduha nga natabo sa imo dingdong, Masami mo naging batsyag ang tiyan mo. Sa tagsa nga magpauli ka diri, kag ilabi sa tagsa nga mag-inom ka sang soft drinks. Kapala inom abi sa imo sina, Nong. Ay, sos, makapila ko ina siya sa wayon, o galing matig-agit sang ulo. Ginahambalan niya minor-miniro niyang sagay ka inom sang soft drinks tungod makapalain na sa lawas niya, pero lagi nagkapamate. Matuod, acid lang makuha mo sila kaga isa pa na. Hindi hamak nga kalamay sila makuha mo sang sagad mo sang inom sila. Ma, pa. Hindi man siguro initungod sa soft drinks ang ginbatsyag ko, Ay nga, ano pa gadya ginabatsyag mo, ha? Masami, nagakutoy ang tiyan ko. Naghapdi kag nagasulab. Kag mahinang akong lawas. Pati ang pagtudlo ko balak kon kaisa. Wala ko sa mudo. Daw ginatutoy ako sang katuyo. Daw atong gusto ko na lang magtulog bala. Ginatamad ako yung maggiho. Ambot ko na ano ining ginabatsyag ko, Dingdong? Nong? Anak, Ma, abi pukawan na si Manong sa kwarto niya. Adlaw na ho, ano wala sang klase, ha? basi kung ma-absent naman siya guro, ma eh. Sumugod na sa may ginbatsyag siya, apektado ng pagtudlo niya sa eskwelahan. Permi na lang siya nag-absent. Ay, Diyos ko, basi kang mawadaan sang obra ang magulang mo ngayon sa opisyon niya. Amo na gani, ma. Pasalamat gani kita nga wala na niya nag-inom sang soft drinks kag nagkakaon sang kung ano-ano nga mga junk foods dira. Pero, nanutaran ko, ha? Ang lawas ng magulang mo daw nagliwat, sumugod lang sang nag-withdraw siya inom sang soft drinks. Abi kaduan naton siya sa kwarto niya. Kaya doon ginakulbaan ako sa ginabatsyag sang magulang mo, nene. Bi, ma? Nak, bangon na dira. Himos na ka magpa-eskwelahan. Ano hindi ka magtudlo, subong? Wala ka sang klase? Nak, masulod kami, ha? pwede ba la? Babayin niyo ko di. Ay, Kasabad sa inyo? Eh, ay, nak, nabalaka lang kami. Kay pila na kaadlaw ang pabukot mo dira sa kwarto mo, hindi ka mag-ubra? Masilingan dyan, hindi niyo ko pagsabara? Tigagid ma? bahala na maakig ka, Nong. Buksan na mo ng kwarto mo, ha? Ikaw mga tigagid Dingdong, nak. Nagabarikotod ka sa katre mo kag... Hala, Diyos ko, Nong, anong natabo sa imo? Perti sa imo kaluya kag kalapsi. Lain na sa ginabatsyag ko, ma. Oh, Diyos ko. Tinagid kasakit sa... Ano? Ano, Oh, Nong? Diyos ko, anak. Ano pa na nagkakatapos sa imo? Abi, kung sa ang habol nga nagkatabon sa lawas mo. Abi, ina. Ano ba na... Oh, hindi. Bi, hindi. Nagahabok ang tiyan mo, Nong. Kagkadako sa paghabok. Ay, oo, matuod. Nagkahabok ang tiyan mo, dingdong. Kagang panit mo, nagayilwish na. Ay, abo, Diyos ko, malain na ini. Maang maayo padalo naton si Manong sa ospital sa bunggit mismo. Hindi ako makatindog, ma. Ano? Kung tigid kasakit sa akong tiyan, daw, hindi ko matika nga akong mga tiil. Ano? Ay, abo, Diyos ko. Nini, abitaw ka itong mga pakaisahan mo nga mga lalaki. Patuwangan nato ng utod mo kung yung madala siya sa ospital. Oo, ma. Doktor, kamusta ang utod ko? Ano ba lang ginabatsyag niya, Dok? Dok, kamustang kahimtangan sang akon anak? Gin-dextrose namon siya tungod. Sad to say,
May balatian ang bata ninyo, misis. Kag wala ini sang bulong. Doktor, ano ba lang buot mo silingon? Based on our examination and observation, ang iya atay affected katama. That is why nga kadasig lang sang pagdako sang siya niya. Bloated katama. May nakita kami nga discoloration sa yapanet. Nagputi-puti kag nagyellowish ini. Diyos ko. Unhealthy katamang pasyente ninyo. Pero tinguha na mo ng tanan mo nga masarangan, misis. Doktor! Galibog ang ulo namon, doktora, kag Tita Grace. Hindi man siya katumbo kung ano nagidang balatian ni Manong. Ang akon pamangkot. Ano bala ang posible nga balatian sa akon magulang? Nagahabok ang iya tiyan, yellowish siya katama, may discoloration ng iya panit, nagaputi-puti kag nagluya nagid siya, doktor. Ano bala ang balatian niya? Tungod bala ini sa lifestyle niya? Nakuha bala niya ini sang sagad kainom sang soft drink sa aga udto hapon kag gabi? Palihog buligi kag laygay man ninyo ako. Ini ang akon problema. Nini. Aragay! Aragay! Kisa kasakit? Anong natapos mo? Anong tidong? Kasakit! Ay, kagaga, tidong. Dingdong. Nagkakuyit kisa kasakit? Anong natapos mo, Nong? Kasakit. Aragay, kasakit hindi. Isos, makapila ka na kaya tawa yon. Busog na ko wala sa soft drinks, ma. Kapala inom, abisi mo sina, Nong. Hindi man siguro ini tungkol sa soft drinks nga ginpatsyag ko. Kat. Ay, Di hamak nga kalamay sila makuha mo sa sagad mo sa inom sila. Pa. Daw, ginatutoy ako sa katuyo. tutoy ina, hindi Tutoy. tutoy. Ay. Wala ko sa muto. Pila na kaadlaw ang pabukot mo dira sa kwarto mo, hindi ka magbubra? Masilingan ka din nga hindi ako magsubara! Oh, Subara? wow, nak. Subaro nga sa lakron. Nak, nabalaka lang kami. Pwede sa'yo mo kaluya kag kalapsi. Diyos ko, anak. Kalahin na git sa... Hala, Diyos ko, Nong, anong natapos mo? Ikaw. Ay, abaw, Diyos ko. Nini, abitaw ka nung pagkatiitan mo. Hindi ka akong tiil. Ay, abaw, Diyos ko. Sapon tiyan. Hindi ako makasapon tiyan. Nakuha bala niya, Nini. Ay, niya, Nini. Tuloy nini.